Nagapanguna sa may pinakamadamo nga na record nga kaso ng COVID-19 sa syudad sang Iloilo, ang barangay Balabago sa distrito sang Haro. Base sa pagkuha nga datos ng City Health Office halin Enero sininga tuig tubtob Mayo 17, naka-record sang 89 ka mga kaso ng COVID-19 ang nasambit nga barangay. Nagapangadua naman ang Tabok Subang nga may 66 ka mga kaso, ginasundan sang Bulilao nga may 65, Kalumpang nga may 55, 50 sa Quintinsala Santo Niño Sur nga may 44, kag 38 naman sa San Isidro sa distrito sang Haro. Lunsay tig 36 naman ka mga kaso ang na-record sa MVH Nova kag Magdalon, nabitasan kag Tagbak nga may tig 34 ka COVID-19 cases, kag veterans nga may yara sing 33 ka mga kaso. Makita man sa datos nga as of May 17, wala naka-record sang COVID-19 cases sa sulod sang 14 kadlaw ang barangay Magdalo, kag no cases man sa sulod sang 3 kadlaw ang barangay Tagbak. Samtang nagabot naman ang 32,400 vials ng Sinovac vaccine kaina sa may Iloilo International Airport. Mga balita gikan diri sa syudad sang Iloilo, inis ka banderang Victoria kasala ng bandera sa matod ng serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.